Ang bulan sang Mayo, kinakabig nga bulan sang debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang pinakamatahom nga bulak sa bugos nga mga kabulakan. Kita nga mga Pilipino, gintawag sa isa ka titulo bilang Pueblo Amante de Maria, pungsod nga nagahigugma sing labi sa mahal nga Iloy. Sa aton pagpadayon sang tradisyon kag debosyon sang Flores de Maria, ginadala naton ang aton tagsa ka mga pagpangamuyo sa tiilan sang mahal nga Iloy. Bit-bit ang tagsa ka mga kabulakan nga nagalarawan sa isa ka madalom nga debosyon nga indi matupungan sa ordinaryo nga pagpahangop sa nagligad na nga mga henerasyon. Gani kabataan man, pamatanon, hamtong kag tigulang, ululupod naton nga pagkaselebrahon ang debosyon sang tagsa sa aton sa mahal nga Birhen Maria sa Flores de Maria. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Iloy sang Dios, Iloy sang himpit nga paghigugma, Iloy sang mapag-on nga pagtuo, kag Iloy sang santos nga paglao. Bisan makasasala kami nga dako, nagapangalaba kami sa imo, nga imo kami hatagan sing mga bugay nga amon kinahanglan sa paghiwat sing maayo sining imo nga Flores. Tinluan kag himpiton mo, o Senyora, ang amon kalag, agud tumanon namon sa gihapon ang mga nahanungod sa sining bulan nga ginahalad namon sa imo kabay pa. Litania sang mahal nga Birhen. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo pamatii kami. Kristo pamatii kami. Dios nga amay sa kalangitan. Maluoy ka sa amon. Dios nga anak, manunubos ang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Dios nga Espiritu Santo. Maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios. Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Iloy nga Santa sang Dios. Igampo mo kami. Santa nga ulay sang mga ulay. Igampo mo kami. Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun. Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo. Igampo mo kami. Iloy nga labing putli. Igampo mo kami. Iloy nga Birhen. Igampo mo kami. Iloy nga wala sing kasawayan. Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon. Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang. Igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang manunubos. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Birhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Birhen nga talahuron. Igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon. Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon. Igampo mo kami. Birhen nga salarigan. Igampo mo kami. Salamin sang katarungan. Igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Igampo mo kami. Suludlan nga espirituhanon. Igampo mo kami. Suludlan nga takos sang kadungganan. Igampo mo kami. Suludlan sang dungganon nga debosyon. Igampo mo kami. Rosa Mystica. Igampo mo kami. Tore ni David. Igampo mo kami. Tore nga tiposo. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sang kaligunan. Igampo mo kami. Ganhaan sang langit. Igampo mo kami.
Bituon sang kabugwason, Igampo mo kami. ikaayo sa mga masakit, Igampo mo kami. dalangpan sa mga makasasala, Igampo mo kami. manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sa mga angheles, Igampo mo kami. reyna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sa mga propetas, Igampo mo kami. reyna sa mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sa mga martires, Igampo mo kami. reyna sa mga konfesores, Igampo mo kami. reyna sa mga birhenes, Igampo mo kami. reyna sang tanan nga mga santos, Igampo mo kami. reyna nga panamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. reyna nga gindala sa langit, Igampo mo kami. reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. reyna sang paghidain, Igampo mo kami. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Patawara kami, Ginoo. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. igampo mo kami, o santa nga iloy sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanaad ni Kristo. Pangamuyo. O Dios, tungod sang kabuhi, kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga anak, ginago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Santo Rosario ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios nun magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sang tanan nga mga tumuluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak kag Espiritu Santo, magpanaog ka magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Hello mga catmates! Ako si Father RJ, kag padayo naman kita nga maga-istorya tuhoy sa Istorya Sagrada. Kag ang aton istorya kag leksyon para sa sining adlaw amo ang si Adan kag si Eva nga naglalis sa kasuguan sang Dios. Nga aton mabasahan sa libro sang Henesis kapitulo 3 bersikulo 1 tubtub 13. Ang kalipay ni Adan kag ni Eva sa paraiso wala magdugay. Ang manog nga amo ang pinakatuso nga sapat sa kalibutan amo ang gingamit ni Satanas nga kasangkapan sa iya malain nga handom. Nagtapat siya sa pagsulay kay Adan kag Eva sa paglalis sa sugo sang Dios. Isa ka adlaw si Satanas sa dagway sang manog nagpakita kay Eva. Sadto nga mga tinion, si Eva malapit sa kahoy sang kaalam sang maayo kag malain. Si Satanas namangkot sa iya, nga ang Dios nagdumili sa inyo sa pagkaon sang bunga sang tanan nga kahoy sa paraiso. Si Eva nagsabat sa iya, makakaon kami sang bunga sang tanan nga kahoy sa paraiso, luwas lamang sa kahoy sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malain. Si Satanas nga nagpanulay kay Eva nagpadayon, bisan san-o indi kamo mapatay. Nahibaluan sang Dios nga kung magkaon kamo sang bunga sinang kahoy, mabuksan ang inyong mga mata kag mangin katulad kamo sa iya.
makahibalo kamo sang maayo kag malain. Si Eva wala makadumdum sa pagpahilayo sing madali kay Satanas kag sa iya pagpanulay. Nagpati siya nga kuntani indi ini dapat niya patihon, apang gindaog siya sang panulay kag nagpakasala. Nahibaluan ni Eva nga ang bunga sa tong kahoy nga ginadumilian matahom gid tan-awon kag manamit kaunon. Apang nahibaluan man niya nga ang Dios nagdumili sa ila sa pagkaon sadto. Apang wala sa payan sini, nagpupo gihapon si Eva sa isa kag nagkaon kay luyag niya mangin mataas katulad sa Dios. Ginatagan man niya si Adan kag subong sa iya nagkaon man. Si Adan kag si Eva sing bukas ang mga mata hungod sa buot nga naglalis. Sa isa kapulong nagpakasala sila sang mortal. Pagkatapos ni Adan kag ang iya asawa nga si Eva makahimo sadtong dako nga sala, nakabatyag sila gilayon sang kahuya kag kahadlok. Nabatyagan nila ang kalaway sang sala. Gani gintahi-tahi nila ang mga dahon sang higera kag naghimo sang inugtabon sa ilalawas. Nakahibalo sila nga naglalis sila sa Dios. Gani nanago sila sa mga kahuyan. Ang Dios nagtawag kay Adan, "Adan, nakadlok kamo kag nahuya, kay nagkaon kamo gikan sa kahoy sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malain." Si Adan nagsabat, "Ang ginhatag mo sa akon nga babayi, amo ang naghatag sa akon sang prutas nga imo ginadumili sa amon kag nagkaon ako." Ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babayi, "Ngaa nagbuhat ka sini?" Si Eva nagsabat, "Nagkaon ako sang prutas, sanglit ginsulay ako sang manog." Pamalandong, si Adan kag si Eva nahulog sa sala kay wala sila magpahilayo sa panulay. Ang kada isa dapat mag-andam sa panulay kag magbantay sa pagpangamuyo kay basi ang yawa makakita sing kahigayunan sa pagdakop sa iya. Ang yawa wala nagakatulog kundi nagalibot-libot nga nagapangita sang iya tulokbon. Wala sing isa nga himpit kag Dios nun nga hilway sa panulay. Kay kita man wala sing lubos nga pagkahilway diri. Ang matapok nga panghunahuna kag diyutay nga pagsalig sa Dios amo ang ginasuguran sang panulay. Kun kaisa indi nato nahibal-an kun ano ang aton mahimo, apang ang sulay makatukib kun ano kita. Subong man, dapat kita magbantay ilabi na gid sa pamuno sang pagpanulay. Kay ang kaaway madali malutos kung sagwa pa lang sang isip, ginabatuan na sa gilayon. Mga utod, ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Si Adan kag si Eva nga naglalis sa sugo sang Dios. Balasahon gikan kay Lucas. Sa ikanom kabulan sang pagbusong ni Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazareth. Ang anghel may dala nga mensahe para sa isa ka ulay nga dalaga nga kalaslon sa tawo nga ginhingalanan kay Jose nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagpakita sa iya kag nagsiling, "Maghimaya ka, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo." Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pamalandong, sa tagsa naton kapag pangadi sang maghimaya ka Maria, aton ginaliwat ang panamyaw sang anghel kay Maria. Ginsilingan sang anghel si Maria nga, puno kasing grasya, nga kung sayuron, wala siya mahilabti sang bisan ano nga sala
bisan pa sang sala nga ginpanubli gikan kay Adan kag Eva. Bisan tao lamang si Maria, nahimo ini tungod una nga ginhatag ni Jesus sa iya ang espirituhanon nga grasya nga bunga sa iya pagtubos sa katawhan paagi sa iya pag-antos, kamatayon kag pagkabanhaw. Himaya ka, Birhen na putri, kabukwasan na labing magayo. Maghimaya ka, sang Diyos pinili, asusena ka, namamo. Maria, nga ito'y sang Diyos, bansagot ka sa tanan na duda, kaganaran sa mukha, tapos maghimaya ka, Birhen na putri, kabukwasan na labing magayo. Maghimaya ka, sang Diyos pinili, asusena ka, namamo. Diyos, iloy nga tunay ka
katapusan nga pangamuyo. O langit nun nga amay sa amon paghalad sa imo, sang sining adlaw sang Flores de Maria. Itugot nga amon man mailog ang mga panimuot sang mahal nga Iloy sang Dios. Itugot man nga sa amon tagsatag sa kapag pangkinawi kag pamatasan kami man mangin matahom nga mga bulak para sa iban nga katawan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo.